Parayon ang koordinasyon sa Iloilo City Government sa Metro Iloilo Water District o kuno MIWD kag Metro Pacific Iloilo Water o kuno MPIW agud masiguro nga masuplayan sa nagkakaigong nga tubig ang syudad ilabi na sa tion sang El Nino. Sa interview sang Bombo Radio kay Joy Fantilaga Gorsal ang spokesperson ni Mayor Isa Talanyas, iagit pahayag nga nagaparigayan sang meeting ang MIWD kag MPIW Board kahapon agud presentar ang Water Infrastructure and Supply Update lakip ang census-based planning, ongoing kag pending projects kag expansion plans para sa 2027. Kung sano kay Gorsal, ginpangabay man sa meeting nga i-update ang census data ilabi na sa mga bagong building developments bangod madamo na subong sang investors sa syudad sang Iloilo. May plano man nga magbutang sang static storage tank sa mga barangay nga gid-identify nga naga-experience sang tuman nga problema sa tubig. Dako naman ang pagpasalamat sang syudad sa commitment sang Flow Water Resources Iloilo Incorporated nga maghatag sang dugang nga supply sang tubig nga libre kag treated na ilabi na para sa mga barangay nga nagatumang sang critical level nga problema sa supply sang tubig. Sa liwat, ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated ang nag-commit nga maghatag sang free treated water upod man ang Iloilo City Government para sa mga barangay nga nagakinahanglan sang supply sang tubig. Ginpahayag man ni Gorsal nga nagakinahanglan ng syudad sang 100 million liters per day nga supply sang tubig para sa domestic use kag dungang 40 million liters para sa business use. Gani panayon gid ila paghatag importansya sa insakto nga pagplano agud malikawan ang water supply interruptions. Target man sa Iloilo City Government nga sa pag-abot sang tuig 2028 yara na sa 90% ang Iloilo City na may reliable nga access sa tubig. Ara naman nga initial nga ihanay ang aton sing arkade with the both water suppliers and hopefully ma-finalize ini kag masabat ang madugay na naton man ginaagunto nga kakulang sang tubig nga nagaabot diri sa aton sa syudad sang Iloilo. Nagapasalamat man kita may information kita I think ang sister company ni Flow Water nag-commit na mag-provide man sang tubig para sa aton sining static tank. And may mga private companies nga nag-commit man na dugang provide sa aton sining static tanks para i-deploy sa mga areas nga identified nga ara na sa critical level ang ila sining water supply. Nabarian kag nalantawan si Joy Fantilaga Gorsal ang spokesperson ni Mayor Isa Talanyas sa liwat ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Kaupod man diri ang Bombo Radio Philippines Incorporated o kon Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated ang mag-aupdanay para sa sining pagdulong sang supply sang tubig para sa mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo ilabi na subong nga tuman ka dako nga problema sa mga pumuluyo sang syudad ang kakulangan sang access sa tubig.